Palikawan sang FDA. Sa Balita International, Queen Elizabeth kakason bilang head of state sang Barbados masunod nga tuig. Sa sports, NBA 2020 draft na tala na ipaisol. Sa Balita Entertainment, Ivana Alawi ginsorpresang iutod sa isa ka malahalon nga regalo. Samtang sa Balita Espesyal, mga bagay nga hindi ka dapat mag-guilty. Aksyon Balita Morning Edition. Mayong aga Pilipinas, welcome sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga la Webes, Setyembre 17, 2020. Kami ang inyo mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon John Diaz. Kagkaron sa detalye nasang balita sa lakat sang panahon. Nakagawa na sa Philippine Area of Responsibility o CANPAR ang Tropical Storm Leon. Sa 5 a.m. weather bulletin sang pag-asa, ang bagyo ang ginapaabot nga maglandfall sa northern o central Vietnam. Ginapaabot man nga mangin mas mabasgog pa ini sa masunod nga mga inoras ka magalambot sa Severe Tropical Storm category. Uli nga nakita ng bagyo sa kalayon nga 369 kilometros na aminan sang Calayan Island sa Palawan. Dala sining kabasgugon sang hangin nga nagalabot sa 85 kilometros por hora malapit sa sentro kag pagmadlos nagadabot naman sa 105 kilometros por hora. Nagagiyo ang bagyo sa kadagsigon nga 15 kilometros por hora sa direksyon nakatunda na minan nakatunda na. Sunod sa pag-asa ang habagat nga ginapabaskog sang Bagyo Leon ang magatugas sang pag-ulan sa pinakabaing sang pungsod Pilipinas karon nga adlaw. Ginbatak man ang gale warning sa Gale Western Seaboard sang Palawan, dakip na ang Kalayaan Islands, Occidental Mindoro, Zambales kag Bataan bangod sa mabaskog nga hangin nga posible magtugas sang matag-as nga pagbalod. Ang temperatura sa syudad sang Bacolod yara sa 24 degrees Celsius, tubtob naman 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagbuklak-tak na alas 5:37 sang aga kag natala na magtumod tak na alas 5:47 karon sa hapon. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 7:13 ang nagapanguna nga mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. All right, good morning, good morning, good morning. Good morning Aksyon Eden, good morning sa tantanan nga mga ka-aksyon. Yes, good morning, Danay. Action John kay Alex Fuentes, of course. Emi Esmeralda Dolido, good morning, Action John, Action Eden. Watching from Hong Kong kay Bambi Padernal, Early Vega, Hil Javier, Heaven, Vinji Suelan, good morning, Vinji Suelan watching from Sagay. Lourdes Blaser, good morning, Si Benji Suela, doon kilala, familiar. Michael Jude Season, good morning. Keep safe lang sa family. Season Palma sa Purok Brotherhood Sumag. Monitor lang ko na from Paranaque. Thank you, good and God bless. Jesseline Andrade Tiangson, good morning man. Monitor lang sila sa Barangay Mansiningan. Keep safe, everyone. Rita De Leon Catalan, good morning as well. Ari na naman siya. Dennis Richard Tiwaruma, good morning again, Papang Jan ka na naman. Kag super pretty mommy Eds. Feeling ko ito copy-paste mo rin ko rin kaginaay. No, good morning sa Energy Fans Club, Rayjan Tan Villalun, Anthony Jones Tabulong, Havilio, okay na? By the way, good morning man sa family ko da, sa Island Green. Hindi ng Island Green. Isla Verde. Sa Isla Verde. Diyos ko, abi ko Green Island. Green Island. Isla Verde lang. Yung pa-social yan lang Hindi pa social lang. Thank you. Jocelyn Arisabita Olak, good morning, Aksyon Radio. Abby Sarmiento, good morning, Aksyon Radio Bacolod. And Ma'am Cory Bidaha, still watching. Good morning, Ma'am Cory. Liza Joy Ilon Amoroso, happy Thursday morning, everyone, and stay safe. Good morning kay Marivet Isconde Bernardo. Kag sa tanan nga naga-monitor karon nga aga. Yes. Valencia Norbel, good morning man. Kay Captain Junji Liba, nagapamati siya. Sige, apon may selfie. Di siya action dyan. Wow, nag-monitor. Nagatanawagid siya. May radyo, tapos may Facebook pagit. Proof niya kita. Grabe, gidyati. Kung may dakpanay naman, may dakpan. Hindi ka rin sa kandun. Kandun, kalayo man tumagdakpanay sa kandun. Dog di danay, sa panaog. Kaya basta kita tumadakpan nga, wala lang alang. Ginabantayan, yung kikudaan. Doon lang alang, Gani, sir?
Musta da, sir? Ang ugalan na. Ugal ko mo ang mga bestseller. Amo na gali. Ikaw yun, uga, di ba? Oo, eh. Perfect. From Candonit. But silingon dito sa South Candonit. Sa North Cadiz. Oo, perfect. Miyara. So meaning, kung nalit ka sa Candonit, kagang Cadiz, sa Bacolod, nagkakadto mong. Oo, sa madalangan tunga sila sa uga. ginaya. Oo. Amo na sa pinakasimple. Dara Wala pa ko bala katilaw sa uga, sa kanduni. Wala pa ko katilaw man. Lain man naguro mo. Kadis pala natilawan ko. Kaya kung sa Candonit, sa baybay, sa usually, basta idra sa kilid sa baybay, ginapamala. Kasi sa suba. Dito sa Candonit, basta sa bukid, sa ginapamala. Base. Init sa ano, gito ya. Sa subagin ko na ng isda. Tapos, basi lang malalakin. Malay niya. Doon, no? Kaya di ba ang Candonit, hindi pa yung baybayon, yung area? Basi habayara sa likod sang ano siguro, no? Ni Surgeon Gili ba? Basi dira ilang ginapang Sa bagay, sa ato resourceful. pilang Mabing police station sa merkado man mo. Oo, na. Alam, easy access. Easy lang gito yan, no? Pwede lang Walang sa... isang hassle. Liyog lang ko daan ka. Wala sang hassle. Wala yung problema. Good morning kayo si Alan Braza is watching with us this morning. Teresita Quinto, good morning mga idol from La Granja, La Carlota City. Inday Blaza, good morning. Annalyn Hodenba, good morning everyone. Cabugwasin and Fortune Town. Cristales family, keep safe and stay safe, healthy. Be happy from Canada. Tingala ko man si Ma'am Annalyn. Ano na pilido ya? Hodenba. Hodenbag. Kami H na punta. Diba? Ako siya mag-pronounce, no? Sige lang nga, different school, different pronunciation. True. Inday Blaza, good morning, dira. Keep safe, everyone. Rituel Aguarense. Pretty Eden Circle naman imo earrings. Yes. Lain lang. Depende sa mood. Oo. Greet ko lang, Elizabeth Gamala, family Aguarense, Manaay, Bailon. Yes, condolence ko na sa family Morales sa Silay. Salamat sa pagbasa. Celedonia Santillan, good morning from La Carlota City. Hambal aksyon dyan ni Sir Jun Jilibaw. Hambalya, sudan lang na sa kamuti kahoy kag mais. Wow! Ay, damo to na, amo na. Damo to kamuti kahoy. Tigaling, sir, dali sa Bacolod, do iwa kamuti kahoy kag mais. Kag mais. Do dami, hindi ko halin sa kanduni mo. Kaya dikto yung naturally grown to yung Oo, wala kumplituan. fertilizer. Tingba na lang, dala isa ka, isa na lang naka-basket, sir. Kumplituan na lang bala, sir. Hindi Inaguro ko may salakyan naman ti may patrol or may darabi karon nga pwede na lang madalayon. O layon lang na mo, hindi mo gina budlay. Kalawig pa sang adlaw. Hindi na budlay sir ano? Oo, wala kami gidali sir. Makahulat kami sir total ara pumanta sa MECQ. Oh, perfect. Good morning direction dyan kay Renoj Tanalion. Pag-greet ya lang ko no diri sa Brang Panda Pontevedra. Okay. Nagapamatikid. Good morning kay John Lloyd Belbar, Jose Rogelio Campos III, Maria Consuelo, good morning, Leonard Hore. Good morning man kay Joringo Shauco, kay Sir Nolly Diaz and Romy Guardamano, kay Harold Deriani. Good morning kay Cursi Dulay, Hannah Dakila, and kay Christian Salaver who is watching, Dave Sumagaysay, kay Normie Ledesma and the Ledesma family dara sa Mansilingan, kay Emeterio Catherine, kay Regine Arsaga, good morning. Yes, good morning na reaction dyan. Pa-shoutout ni Caitlin Nang, si Fritz Gerald Comcom. Kagina pa shoutout man ni JM Baikin, si Caitlin Nang. Good morning! Good morning! Ano lang namang vice versa. True, perfect. Ano nga, greet lang yun na. Good morning kay Renzo Martinez. Bago lang gid, pasensya, nakautang naman kita, pero good morning. Sige, standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 7:20 kagkaroon sa detalye sa nagapanguna nga mga balita lokal.
Nakarecord ang surad sang Talisay sang pinakadamo nga bag-o nga nagkalamatay bangod sa COVID-19. Sa datos sang Talisay City Health Office as of September 16, 2020, 5 ang nagdugang sa mga napatay gani naglabot na ang kadamoon sini sa 12. Sa pinakadamo o kung pinakadamo nga napatay ang halin sa Barangay Zone 3 nga may 4, 2 hermanas nga 3 kag pareho nga tag-isa sa Barangay Zone 4, 10, 12A, 14 kag 15. Naglabot naman sa 312 ang COVID-19 confirmed cases. Sa diin na pinakadamo ang halin sa Barangay Zone 12A nga may 59. Sa 27 ka mga barangay sang syudad, duwa lamang ang nagpabilin nga COVID-19 free nga among Barangay Kabatangan kag Barangay Katiringban. As of September 13, 2020 nga records ng Provincial Health Office, ang syudad sang Talisay among nagapanguna sa mga local government units nga may pinakadamo nga kaso sang COVID-19. Gintala na naman sa DSSD Bacolod subong adlaw Webes ang pagpatigan sang payout para sa third batch sa mga benepisyaryo sa second tranche sa Social Amelioration Program. Sa dokumento nga nakuha sa Aksyon Radyo Bacolod, mayara pa sang SAP beneficiary nga makabaton sang 6,000 pesos para sa second tranche. Sa Setyembre 17 man, patigayunon ang special payout para sa mga benepisyaryo nga wala nakakuha sang ayuda sa itong first batch. Maging digital ang payout kung paagi sa accredited nga partners ng DSWD. Nagpanugyan ng DSSD sa mga benepisyaryo nga magdala sang valid ID, photocopy sang valid ID, original nga SAC form, magdala sang ballpen, kag sundon ang minimum health standard. Nagpanyugya ng DSSD nga kung mahimo mangin 100% ang turnout sang payout bangon ang kwarta ang automatic nga mabalik sa DSWD Regional Office kag wala mahibaluan kung bala may special payout pa sa mga wala maka-claim sang ayuda. Nakabato na sang tag 3,000 pesos ang una nga duha ka batch sa mga drivers nga nakigbahin sa libre sakay nga programa sa syudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni Committee on Transportation Chairman Councilor Dindo Ramos nga 96 tanan ka mga drivers ang nakabaton sang ilatag 3,000 pesos nga service fee. Suno kay Ramos, ginatingwaan sang syudad nga mahatag ang tag 3,000 pesos sa kada driver apisar nga ginaproseso pa ang mga dokumento. Gembulgar ni Ramos nga ang bayad nga ginhatag sa mga drivers ang donasyon gikan sa abyan kag supporters ni Bacolod City Mayor Evelio Beng Leonardia. Madumduman ang syudad sang Bacolod ang nagtanyag sang libre sakay matapos ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine o kun MECQ ang syudad sadtong o kun tubtob Setyembre 30 tuig 2020. Sa iban pa nga balita lokal, ginaprubahan naman sa Sangguniang Panlungsod sa Bacolod ang resolusyon nga nagapangabay sa City Budget Officer, City Accountant, City Treasurer, pagi naman sa City Mayor's Office, angot sa expenditures kag balanse sang 119 milyones pesos nga pondo nga nabaton sang LGU sa idalom sang Bayanihan Act 1 para sa COVID-19 response. Ang resolusyon ang in-author ni Councilor Archie Baribar kag co-proponent diri ang 11 ka mga konsehal lakip na si Councilor Wilson June Gamboa Jr. Madumduman nagpabutyag si Gamboa nga ginpatay sang konseho ang iya parehas nga resolusyon tinalikdan nga semana matapos nga wala ini na aprubahan. Sunod kay Baribar tinalikdan nga semana alauna 20 sang hapon sang Setyembre 10 sang managpuli na mga konsehal sang nag-oral motion si Gamboa angot sa iya resolusyon kag wala sang may nag-seconded. Dugang pa ni Baribar ang resolusyon ni Gamboa ang kung tani pwede nga ma-refile kag wala kung tani ginmalisyahan. Para kay Baribar sala ang mga statement nga ginpalayag ni Gamboa sa media kag iya ini ginakabig nga indi patas. Sa virtual session ginpahayag ni Gamboa nga iya ginabato ng mga manifestations sa mga konsehal angot sa tatabo sa iya sini nga resolusyon. Samtang wala nalakip ang syudad sang Bacolod sa partial lifting sang biyahe sa mga returning residents sa Western Visayas. Una nga nagpapanaog ang National Interagency Task Force sang Resolution No. 71 nga nagkakakas sa moratorium sa inbound travel sa mga returning residents sang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Negros Occidental kag Iloilo City. Sunod kay Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran, chairman sang Bacolod Interagency Task Force, na specify sa resolusyon sang National IATF ang mga lugar nga ginkakas ang moratorium kag wala nalakip ang Bacolod nga karon na paidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Dugang pa ni Familiaran, maayo ni nga balita sa mga stranded sa pantalan nga hindi taga Bacolod bangod makapauli na sila sa ilatag sa mga lugar. Sa impormasyon ni Familiaran, kalabanon sa karon nga nagatener sa mga quarantine centers sang syudad ang amo ang mga nagpositibo sa COVID-19 nga balatingan. Exact Bacolod kaya ang ilong Resolution 69 is that suspended the travel sa entire Western Visayas. So ito ron ang partial listing over the entire region except Bacolod.
Nabatian si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Ginapangita pa tubtub karon sang contact tracing team sa syudad sa Bacolod ang 5 ka mga persona nga nagpositibo sa COVID-19 mass testing. Umalin sa kapin 30 ka mga nagpositibo sa COVID-19 nga wala malocate pagkatapos nga nagawa ang resulta, 5 na lamang sa karon ang ginapangita sang otoridad. Sunod kay Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran, ang 5 ang nag-usar sang peke nga mga ngalan o kon impormasyon kag may isa nga nag-usar sang patay nga ngalan. Pero sunod kay Familiaran hindi lang mapaktan kung base nagparehas lang ang ngalan sa nagpositibo kag sang napatay. Sunod sa Vice Alcalde, gin-check man sang contact tracing team ang COMELEC kag LTO kag wala naga-exist ang ngalan sa mga ginapangita nga ang positibo. Apesar nga naglapaw na ang 14 dias nga quarantine sa nagpositibo, nagapanawagan si Familiaran sa mga ginapangita nga makig-angot sa otoridad para sa safety sang ila pamilya kag komunidad. Ito lang ang 5, ito lang ang kinapangita pa natin. Okay. How I wish na mag-puan sila. Na maging responsable sila go out in the open. Kaya mga fictitious names nung itusar nila. Even may patay pa ganyan ginusar nila nga. Ang kabahin sa pagpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa dugang pangabalita lokal, wala pa sang formal nga reklamo nga nabato na Bacolod City Veterinary Office angot sa pagpanghilo sa mga ido sa syudad sang Bacolod. Una nga nagpagwa sang paandam ang Backup Project Philippines, isa ka non-profit organization nga nagapangapin sa mga kasapatan nga may mga modus nga pagpanghilo sang ido sa para makapangawat. Nasaad sa paandam sang grupo, 5 ka mga ido sa Takuling, 5 sa Fortune Town, kag 4 malapit sa Bacolod Government Center ang napoison. Sunod kay Bacolod City Veterinarian Dr. Maria Aguida de la Torre, wala sang reklamo nga nabato ng ila talatapan, kag ila lamang naibaluan ang ininga balita sang may nagpakita sa iya sang sininga modus sa social media. Nagpanugyan si de la Torre sa tanan nga pet owners nga i-secure ang ila sininga mga ido kag hindi pagpagwaon. Naglunta naman ay isa kagin aligar Zoom class raid samtang nagapatigan sang online class ang isa ka maestro sa kolehiyo sa syudad sa Bacolod. Sa Facebook post sang The Spectrum USLS ginpahayag nga samtang nagapadayon sang synchronous class sa subject nga Lasallian Spirituality sadtong Setyembre 14 may duha ka mga wala makilalaan nga persona nga nag-intra sa video conference kagin aligar nga ginharas ang manunudlo. Sunod pa sa report nagbit lang sa mga masakit nga tinaga ang mga persona. Sa karon wala pa nakapagawa sa opisyal nga statement ang natungdan nga universidad kag ang manunudlo may angot sa among nga insidente. Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman mga ka-aksyon. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Alright, and nagbabalik kami. Good morning lang dira kay Kathleen Nang from JM Baikin. Oo, pero daming time pa siya kay titulog pa si Caitlyn. Tida mo pa siya time mag-edit-edit. Sige. Pero Alam na sa masako na editing. siya. Oo. Magkaroon, masako na nasa karon. That is why na-remind ka naman, Kathleen, it's better for you to wake up so that may time si JM kag hindi na kami diri nga ma-edit pa, no? Oo, perfect. Kaya para hindi na kami di may labtan. Magda kay chat na sabi, kay board na board siya. Na, sige, agida. Sila'y ko, Ged. Sabi mo, Annalyn, dito to kay Richelle Agorenze, Morning Action John, and Pretty Eden, nami ko naman imong earrings. Perfect. Greet ko lang ta Elizabeth Gamala family, Agorense Manaay Bailon, condolence sa family Morales sa Silay. Salamat sa pagbasa. Thank you so much, Ma'am Richelle Agorenze. Celidonia Santelian, good morning from La Carlota City. Yes, Benny, hambali Benny, fundador ka na di bukid. Bukid yan, bukid. True, Yes. perfect. Nelen Grinen, morning watching from Angeles, Pampanga. Hambali ang ako nung picture kay John kuno ay. Gali. Gusto mo, taga ikaw time ha. Caitlyn na, mabugtaw na da. Bisan ginano, gina-shoutout ni Caitlyn nang si Fritz Comcom, si JM Baikin, gina-shoutout si Michelle Baikin, gina-shoutout na. Ano ka manimo Si Michelle Baikin. Tita Michelle, good morning. Tita Michelle, good morning. Bata ba diliog ka? Oo, Tita Michelle. Hambali Ma'am Vanessa Mayo, I've heard you guys liwat ko no. Hambaliya si Miss Eden ko no, may gorgeous summer. Wow. Si Miss Dorel ko no, may beautiful autumn. Wow! Perfect! Perfect! Minnesota ko no, hambali. Love from the land of 10,000 lakes of Minnesota. Ay, Wow! perfect. Kagawad Melchor Baroca Rombines, good morning. Greet niya lang ko na belated happy birthday sa sister-in-law niya nga si Lilian Rombines ang DepEd La Carlota City. Thank you! Shelmay Alilane Catalan, good morning man. Alison Acevedo, Rose Guevara, Arlene Genesira Rodero, good morning. Watching from Moises Padilla with Dinky and Loida Rodero. Good morning. Good morning kay Sir Edwin Pineda watching and joining us live this morning. Araman si Kagawad Peter Maymay Nobles ng Barangay Panokoy. Kagawad, good morning, te. Yes. Kagawad. Kagawad, Boy Duran is watching man. And Kagawad Eric Magbanwa is watching. Good morning. Da si Ila Good morning, Kagawad Boy Duran is enjoying Trump campaign. Sir, lang kada. Alang da. Ilang kami hangin sa Amerika. Yes. Kirk Oliver Sase, good morning Aksyon John, kag Eden sa Domingo. Yes, ay wala pa ulat tonta lang. Ang announcement regarding Sunday lockdown, no? Salamat, God bless sa inyo tanan. Herman Andre Tanalgo, good morning sa inyo Aksyon John, kag Aksyon Eden. Watching live from Kaduaan, Cadiz. Sino Kaduaan, Cadiz? Sa kilala ko man. Si Jo Marie. Si Jo Marie Lobaton. Jo Marie Lobaton. Kamusta ka na, guys? Taga-Kaduaan. Nene Patino, Raquelina Lumawa, good morning Aksyon Radyo Bacolod, Sir John Diaz and Ma'am Eden Aboso, watching from Hong Kong. Dudamo ta viewers from Hong Kong. Musta din sa Hong Kong ang COVID? Okay na to sila na. Musta daw wala man rally. Wala na, natapos na to. Natapos na to. Oo. Anthony Jones Topolong Havilio, good morning Aksyon Eden and Aksyon John. Greet ko lang si President. Greet mo ganyan si President. May Dennis Richard Tiboruma. Mandatory. Mandatory. Ano na kung hindi ka mag-greet Kung it out? miyembro ka, amo na siya. Kung miyembro ka, okay. greet mo ginang presidente. Man niya ka-demanding, man niya kay Dennis Richard Tiboruma man. At sa magandang diwata, Aksyon Doyle Cabato, kasanan ng mga nagataga Energy Fans Club. Ang imong diwata, ano pa to, greetings pa to siya nga love. So please. Love. Good morning, love. Good morning, love. Mama mo naman na siya. Ikaw, ya? Later. Save the best for last. Sheila Alagos, good morning, Aksyon Radyo Bacolod. Pretty Mahilom, good morning, Aksyon John and Dorel. Good morning, ma'am. Jen Oiseser, good morning, Aksyon John. And Pretty Eden Aboso. Yes, Carl Scott Celestial, good morning, man. Action, Johan. Beautiful Eden. F. Smarta Diaz Salcedo, good morning, man. Aksyon.
Eden, monitor. Ginabasa ko lang, joke lang na yata. From Tanza, Cavite, energy. I'm glad nga awake ka na, wow. Hambali din, is Richard Tiburo. Ano ka mo? Nano ka? Charot. Ano ka? Tata JVV, good morning. Watching live from Blumentritt, Morsha. Yes, good morning, manda kay Sir Major Robert Dihuco sa Morsha. Yes. Hambal man ni Batindaan, Cecil, good morning. Watching from Handumanan. Bella Karen Hoehil, good morning. With Karen Badian, Kiamko, good morning. Aksyon John and Eden, pakigreet lang kay Nanay Merlita Badian, kag kay Mark Yanson Kiamko of Silay City. Keep safe and God bless all. Thank you so much. Good morning kay Sir Nolly Diaz watching live and kay Vince Cabrera all the way from Cebu City. Vince, good morning. Kamusta na dra, no? Sa tanan. Good morning kay Noah T. Cambal. Good morning kay Trisha K. Labrado. Good morning man kay Kit Martin De Paula. Okay, standby mga ka-aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:36 kag karon sa detalye sa nagapanguna nga mga balita nasyonal. Liwat nga magapatigayon sang dry run ang Department of Education o DepEd sa pagpagwa sa mga lessons sa mga television channels umpisa Setyembre 21 to 25. Ginpahayag ni Deputy Director Abram Abanil, 24 ka mga episodes ang ilag iga-air para sa test run. Dugang pa ni Abanil, hindi na nila luyag nga masulit pa ang natabo nga sala nagligad nga Agosto 11 sa tuyo nga manginhanda ang hensya sa pagbukas ng klase sa Oktubre 5. Sa itong Agosto, ginpakamalaot ang DepEd TV bangod sa episode sa kada sima. Bangod sa mga episode sa grammatical error sa pagpatigayon sa dry run. Target sa DepEd ang 130 ka mga episode sa kada semana. Ang isa ka episode ang nagalawig sa 30 minutos kag may 5 ka minuto nga break. Kapin 160 ka time slots naman ang iga-set up sa kada channel. Ang DepEd sa karon ang may 107 ka mga teacher broadcaster bilang mga presenters sang tagsa ka mga lessons. Nagpagawa naman sa show cause order ang Commission on Higher Education batog sa isa ka eskwelahan sa probinsya sang Isabela nga nagpatiyan sang face-to-face classes. Sunod sa CHED, isa ka estudyante sang Isabela Colleges Incorporated sa Kawayan City ang nagpositibo sa COVID-19 matapos nagtambong sa class orientation sang eskwelahan. Nagresulta ini sa pagpatiyan sang contact tracing sang City Health Official sa 45 ka mga nakasugilanon sang estudyante sa nasambit nga klase. Sunod sa CHED, base sa nabato nila nga report, Agosto 29 nagtambong sa orientation sa eskwelahan ang nasambit nga pasyente. Sang magpatigayon sa validation ang CHED na diskobrehan nga umpisa sa tuong Agosto 29, nagpatigayon na sang serye sang orientation sang Isabela Colleges. Bago dirigin manduan sang CHED ang pamunuan sa eskwelahan nga magpaatag sa sulod sang napulo ka adlaw. Padayon man ang abiso sini sa eskwelahan nga hindi magpatigayon sang face-to-face o kon in-person classes. Samtang nagpaandam ang Food and Drug Administration o FDA sa publiko nga likawan ng pagbakal kag pagkonsumo sang popular nga Reno liver spread kag 4 pa ka produkto nga wala nakarehistro. Sa advisory nga ginpagwa, nagpaandam ang FDA sa publiko angod sa pagbakal kag pagkonsumo sang Miracle White Advanced Whitening Capsules Food Supplement, Torcomin Natural and Standardized Turmeric Curcumin, Desa Spanish Style Bangus in Corn Oil kag sa Mata Spanish Sardines Pass or kon paste sauce. Sunod sa ahensya ang nasambit nga food products kag food supplement ang wala nakarehistro kag wala man sang gin-issue nga certificates of product registration. Dugang pa sang ahensya ang publiko mahimo ma-verify ang produkto kung narehistro paagi sa ilang website nga www.fda.gov.ph. Ginatugyan naman sa National IATF kay Presidente Rodrigo Duterte ang pagdesisyon angot sa pulisya naman sa physical distancing para sa mga pasahero sa public transportation matapos nga mga miyembro ng Pandemic Response Task Force ng gobyerno napaslawan nga malabot ang konsensus sang pulisa. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginatugyan na sang task force sa presidente ang desisyon matapos nga ginpahanumdom sang medical professionals ang risgo sa pagpanubo sang physical distancing sa tunga sang kada pasahero sa public transportation. Ginklaro naman ni Roque magapabilin ang 0.75 meters nga physical distancing policy sa mga pasahero magluwas kung i-revoke sang presidente.
Ginpahayag naman ni Department of Information and Communications Technology kung DICT Secretary Gregorio Honasan II nga pabor na inisa karon nga internet speed sa Pilipinas nga 3.7 ka Mbps. Ginhimo ni Honasan ang pahayag sa budget deliberation para sa 46 bilyones pesos sa ginaduso nga pondo para sa DICT sa tuig 2021. Sunod naman kay DICT Assistant Secretary Emmanuel Caintek, nagdasig na ang internet speed sa pungsod nga may 7.91 ka Mbps tupto 25.7 Mbps sa fixed broadband kag 7.4 tupto 6.25 nga Mbps naman sa mobile internet. Para mapamaayo ang mobile connectivity, nagpagawa ang DICT sang 23 ka Provisional Independent Tower Company o kun ITC Certificates of Registration. Sa katapusan nga balita national, itap sang AFP ang third-party cybersecurity audit kag magapatigayon sang unannounced nga pagbisita sa dito telecommunity facilities sa sulod sa military camps agod masiguro nga ang national security hindi makompromiso. Sa virtual press briefing and pahayag ni AFP spokesperson Major General Edgar Arevalo nga nakasaad sa Memorandum of Agreement nga ang AFP ang pwede makakuha sang third-party cybersecurity team nga magpatigayon sang cybersecurity audit sa mga pasilidad. Dugang pa ni Arevalo ang AFP mayara man sang full access sa tanan nga servers kag visibility sa pasilidad. Ang national security concerns ang ginpasaka batok sa co-location agreement sa tunga sang AFP kag dito matapos nga consortium ginbugusan sang Udena Corporation and China Telecommunication Corporation nga isa ka Chinese state-owned company nga ginmanduan sa pagtukod sang building kag pagdeploy sang actual telecommunications infrastructure sang dito. Kag sa ato naman mga ka-aksyon dala nga nagka-problema sa mabukol nga natubo sa inyong alawas, sis na nagkuntumo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya din pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Diaz clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampat. Alright, and we're back. Good morning sa liwat sa tantanan nga mga ka-aksyon nga naga-monitor na karon nga aga. Ang pamangkot diin nakita dampi. Ginapangita man di ganyan. Ginapangita pa. Kay M. Kizon sa Langga. Yes. Good morning. Kuno watching live sa Langga family sa Barangay 34, Flores Mirasol Mercy. Good morning man watching from Hong Kong. Cruz Arl, good morning. Greetings nilang Kagawad Richard from Isabela, Barangay 2. Helen Westna, Roland Martinez, good morning man.
Dennis Richard Tibor Roma. Good morning. Hambalia present. Gid si Anthony Anamian ko. Amo gid sa kuno ko palangga kay ginag-greet gid siya. Ikaw na palangga eh. Ikaw na attendance checker. Ikaw na. Check sa attendance, no? Good morning kay Allen John Salas, Kirk Oliver Sase, may ara Migo Sase, kay ami ara kuno kay Modified Enhanced Community Quarantine. Siguro tulaton ta lang, no? Kay para legitimate. Anthony Jones Tabulong Havilio, nagsaptanay sila ni Richard Tiboruma. Okay lang bisan late. Messenger lang kamo. Gani? Pwede na lang guro sa no? Bisan late ko na importante present. Arlene Salana, paglumutan. Good morning, Aksyon Eden and Aksyon John, watching from San Dionisio, Granada, I think, no? Keep safe everyone. Perfect. Ray, ara naman siya, no? Ang Vice President na. Ang Vice President si Ray John Tan Villalun. Good morning, Action Radio. Arni sa Vice President ng Energy Funds Club nga taga Barangay Purisima, Manapla, no? Represent Manapla. Al Calixtro, good AM Action Radio. Pa-shoutout naman sa mga kids ko na sina James Philip at Alana Grace. Gising na, tanghali na. Buwaga pa, ma'am. No, salamat po from Baguio City. Good morning. Halin kay Anthony Jones Tabulong, Havilio kay Baranal Rembert Cri Ligo. Yes, good morning, ma'am, of course. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. God bless us all, yes. Thank you, Arman Regalado. Good morning, man. Action Radio watching from Valenzuela City. Good morning, man, kay Sir Ronnie. Dira sa LTO, magabukas na sila subong Action Channel. Sa tanan taga LTO, ang Bacolod office kag ang Robinsons bukas na subong adlaw. Good morning. Good morning kay Sir Ruben Tampos. Good morning, sir. Jaline Larapan. Good morning. Kay Piliaya Montalibano. Anyway, good morning lang kay Tita Badet Montalibano sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office and the rest of the emergency responders kag mga frontliners ng CDRRMO. Yes, perfect. Good morning, kag keep safe. Salamat sa inyo nga serbisyo. Good morning, man, dira sa mga kapulisan sa Nokpo Gate bala. Hello, good morning. Nagapamati gid sila. Of course, kay Lieutenant Colonel Norberto Barnizo, Major Edison Garcia, good morning. Good morning, John Marie Radok. Good morning, Action Radio Bacolod. More power from La Castellana. M. Kizon Salanga, watching live from Salanga family. Wow. Maria Fe Maravilla, good morning, watching from Puerto Princesa, Palawan. Pakigreet ko no UNOR High School batch of 1970. Wow. Grabe ba? 1970, UNOR yan. Igoro college, ma'am, or high school? High school, no? 70? High school. Yun our high school ko, no? Yun our high gali, yun our high school. Yes. Good morning, Direction John, kay Police Corporal Julie Enrile Man, kay Staff Sergeant R. Margalio, Patrol Woman Jessica Lizada. Good morning. Good morning, Dra, kay Sir Nestor Segwa, aka Yin Yang, no? Good morning, man. Para sa mga subject teachers, SAO2 and 3, Hana Dakila, good morning, Dra, kay Christian Salaver, kay Catherine Emeterio, kay John Lloyd Belbar, no? And kay Sir Glenn Madon, no? Good morning. And of course, hindi kayo madula, si Yen Yang, kay siya ang pinaka-paborito sa tanan, kaya ang pinaka-maayo, pinaka-buot, soltero, guwapo. Sige na lang, imo na tanan. Kompleto ba? Ikaw ang pinakatapusan. Standby, mga ka-aksyon. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid. Sa detalye na sa Balita International, kakason sang Barbados si Queen Elizabeth II bilang head of state kag mangin isa ka Republican masunod nga tuig. Sa speech ni Governor General Sandra Mason, inina ang tion nga magbiya sa ila colonial past. Dugang pa ang ila pungsod ang mangin isa ka Republican country umpisa Nobyembre masunod nga tuig, kadungan sa ila pagselebrar sa ika-55 nga anibersaryo sang independence sa British Empire.
Naibaloan nga ang Queen, ang head of state sang United Kingdom, kag 15 ka iban pa nga pungsod nga naipaydalom sa British rule, lakip diri ang Australia, Canada, New Zealand, Jamaica, kag pila ka isla sakop sa Caribbean kag Indian Ocean. Palayag ni Mason luyag sa mga barbarians nga pamunuan sila sang kaangay man nga barbarian. Ang Barbados ang magapabilin nga miyembro sang Commonwealth nga Union sang 54 ka pungsod sakop sang British territories. Sa balita naman sa patag sang negosyo, nadiskubrihan sa mga otoridad nga nagsaka ang financial transactions nga may kaangtanan sa online sexual exploitation sa mga pamatanon sa pungsod sa nakaligad nga mabinulan samtang nagapadayon ang paghuyang sang ekonomiya dala sang COVID-19. Sa pagpangusisa sang Anti-Money Laundering Council, wala sang nagakaigo nga budget kag wala pa sang control ang otoridad angot sa natsambit nga aktibidad. Dugang pa sa ilan ay baruan, umpisa bulan sang Marso tubtob Mayo sa nga tuig, naglambot na sa masobra 10,000 ang suspicious transactions. Ang na-report ikumparar sa masobra 700 lang ka mga suspicious transaction sa muman nga binulan nagligad nga tuig. Sa ito naman nga foreign exchange rate, ang US dollar yada sa 48 pesos and 37 centavos. Ang Singaporean dollar naman 35 pesos kag 62 centavos. Samtang ang Hong Kong dollar naman yada sa 6 pesos kag 24 centavos. Sa ato naman yung Balita Entertainment, Aksyon dyan, sana all. Sana all na naman. Sana all na naman. Kay ginsurpresa ni Ivana Alawing iya utod nga si my ex-boyfriend, Hashim Alawi. Wow. Sino? Si Ivana? Hindi Havana? Hindi Havana. Ivana. Do laina yung Havana. Masikuhan yung tadi karon. Okay. Ginregaluhan siya isa ka land title. Perfect. Sa vlog ni Ivana Aksyon dyan, iya gin-share nga hindi luyag ni Hash nga ginabaklan siya ni Ivana sa mga malahalon nga relo kag iban nga kagamitan kaangay sang gaming computer o kon laptop bangod kontento na siya kung ano may ara siya. Apang tiluyag ni Ivana nga tagaan siya sa gihapon sang regalo rason nga ginsurpresa niya ini sa isa ka land title nga suno sa vlogger actress magamit niya sa iya nga future. Land title? Lote? Lote gid siya Wow. Diba? Kasi simple lang. Don't make things complicated. Basi title lang to ya? Basi papel lang wala. Kaya doon tayo. For the vlog, basi isa lang ka muna ka doon. Hindi, isa gid action dyan. Pila, ano wala lapad? Wala na buta mo pila ka square meters. Di may ara na kami sa patindugay namin balay ni Han. Ni Han. Sino nagatag si Ivana? Si Ivana, oo. But si Havana, wala nagatag. Si Havana, lain ang ginahatag. Lain ang ginatagaan siya yung milk tea. Wala, grabe. Sa sports, ginkumpirmar sa National Basketball Association o NBA nga ipaiso sa Nobyembre 18 ang ila 2020 draft nga nagapanugot sang dugang nga binulan antes kumpirmahon kung saan o maumpisa ang masunod nga season. Ang 2019-2020 nga playoff ang nagapadayon pa sa Orlando, Florida. Ang pagdelay naman sang draft ang nagakahulugan sang free agent signing period kag ang umpisa sang next season nga una gintalana sa bulan sa Disyembre ang ipaisulman. Sa pagpahayag sang NBA tuyo sa pagpaiso sang draft amo ang para makakuha pa sang dugang nga detalye angot sa potential start date sang 2020-2021 NBA season. Balita Espesyal! Yes! Happy birthday to you! Kasi naman birthday, happy birthday! Here we go! 99 days to go before Christmas. Lapit na lang. Lapit na lang, gid. Ang 13th month. Sabi, aram lang ang pag-ura ka batang sweldo. Saan naman sweldo, ma? Yes, pila na lang siya dyan. Ano ganit subong 17? 13 days. So, 13 days to go. Sweldo na. Sweldo na. Perfect. Sweldo na. Ako lagi na ba mo na sa isa sa mga energy. Motivation, tadira. Yes. Oo, para may pang bakal milk tea. Oo, mo na siya para may pambayad motor, may pambakal milk tea, kung ano pa da. Good morning na lang siyang dyan ang bali Tita Wilma. Pag-greet niya ko no, happy birthday si Jane Candido Hildor. Good morning, happy birthday Jane. Okay, sige. Yes. Sa aton nga balita special action dyan, mga nagkalain-lain ini nga milk tea. Charot lang. Mga kabagay nga hindi ka dapat mag-guilty. Okay, oo. Pamatigig ka mo ha. Una, direction dyan, saying no. Dapat hindi ka mag-guilty kung maghambal ka no. Okay. So, maayo, wala sa imo nga, action dyan, pwede ko da ka hulam kwarta. Ay,
or hindi pwede. Hindi ka dapat mag-guilty. Kailangan 20 na ang kwarta mo. Mahulam sa 20. Ihatag mo man ng 20. Oo. Binlaro mo pagpalangga ang kagalingon mo. Okay? Oo. Okay. You should know how to say no, good man. Perfect. Kaya hindi sa tanan nga oras, action dyan. Yes. Dapat may yes ka lang. Kaya perde ka da. Oo. Amo na ha? Alam mo, nasakitan ka? No. Oo, alam mo. Alam mo na wrong. Wrong siya. Pwede ka pa bakal milk tea? No. Kaya ulan. True. Kung wala lang ulan. Wala lang ulan. Kaya hindi ka motor daan. Makabunlay pa mag-deliver. Pwede Free ka delivery pa na daan. Pwede ka angkas, dason lang. No. Dason lang. Pwede, hindi ka na dapat mag-guilty. Kaya okay lang na. Kaya basi, bala ka ron makalabay ka to sa mabini, malilian sa bintana. Sino tuman? Pwede ba nag-chat? Sino na? Diin ka. Diin ka makadto. Budlay na. Mabakalan ko body parts. Body parts. Body parts. Ano naman? Saying no, okay. Hindi ka na mag-guilty. Ang ikadua action dyan, having a day off. Perfect. Okay. Hindi ka na dapat mag-guilty. Kaya hindi dapat, tao lang tayo, hindi tayo robot. Dapat may ara, kita sang day off. We should always take a break. Amo na siya dapat. Ikatatlo, hindi ka dapat mag-guilty nga palangga mong kaugalingon mo. Of course! Sa sini nga tiyempo, sino pa mag-guilty nga palangga yung kaugalingon niya? Dapat palanggaon mo, ged. Kaya hambal nila, hindi ka kuno kabalong maghatag sang pagpalangga sa iban nga tawo kung hindi ka kabalong magpalangga sa imo kagalingon. Perfect? Yes. Good. Amo na siya. Ang next action dyan, asking for help. Hindi ka dapat mag-guilty nga nagapangayo ka sang bulig. Kaya hindi mo na dapat pag ikahuya nga nagapangayo ka sang bulig. Kaya hindi man sa tanan nga oras, kaya mo lang. Yes. Amo na ganiin tagaan ka sang Ginoo sang mga friends, family, yung makabulig sa workmates. imo. Dapat maas ka gid perme, no? Especially kung di kabalo, kay mas mayo na lang da nga gapamangkot ka kaysa magsala ka. Kaya dila mag-guilty ka ginaya. Perfect! For example, wala mamang, ano yata gusto yaman, milk tea or bulak. Baka mo na balat. Siyempre, arang workmate mo mabulig sa imo, kung anong mayo. Ara ba lang nga, sinupilion ko man? Doon ka na nga, suggestion. Grabe, gwapo ka, girl! Wow! Gwapo ka, girl! Mabulig, sinupilion? Ano baklon ko man? Do something like that. Di dapat okay lang na. Magpangayo sa bullying. Hindi ka dapat mahuya. Ang next direction dyan, setting boundaries. Okay. Ang importante, gina-action dyan. Mas-set ka sa boundaries mo na dapat, kung, for example lang ha, kung friends pa lang kamugani, dira lang hasta. So, hindi ka dapat makonsensya kung sakit ang ulo ko, hindi mo siya madulungan bulong. Hindi pa man kamo. So, tibulungan ang kagalingon mo. Kung sabton mo ko, dulungan ang kabulong. Diba? Doon pa rin lang nagambal nga, kung kabalo kasi imo limitasyon, masatisfy mo ng self mo. Kaya kung mambal ka, dapat may gina-aim ka, git. Ikaw mismo, hindi ka malipay. Alam mo, baka lang hindi gwapo, kuya, dapat sabton, naging kuya. Amo na. Dapat, na bala? mambal ka lang, humble ka lang bala, medyo may tsura lang ko. Ambal lang, mahulat lang ko amo na. Amo na siya dapat. Pero dapat palang gaon mo ng kagalingon mo. Kung ginapahulatin na kagani, sa isa ka tuig, di halin-halin ka na da. Okay, amo na sa ang last action dyan. Feeling your feelings. Hindi ka dapat mag-guilty kung nasubuan ka o kung dumahibi ka da. Sige, pagwa lang na. Kaya hindi na it's not a sign of weakness. Hindi ka dapat mag-guilty. Nga mo nga mga bagay. Nag-aalabot sa imong kabuhi. Okay? Good. Perfect. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:58. Kag inyo nabatian na nagapanguna nga mga balita lokal, national, international sports, artista kag balita espesyal. Karon nga adlaw, Huwebes kita Setyembre 17, 2020. Mga ka-aksyon, it's 99 days na lang antes ang adlaw sang Pasko, kag 106 days na lang antes ang tuig 2021. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Hotline upod kay Aksyon Art Tayhupon. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon John Diaz. Una sa na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.